May mga tawo nga nagahimo sang indi maayo sa ila isig-kapareho, kung ano lang daan ginahimo nila nga indi maayo sa ila isig-kapareho, may himo-himoan nila istorya para magguba, may daog-daogon nila, tapak-tapakon ang kinamatarong sa iban nga tawo. May mga tawo gid nga amo sina ang pamatasan. Kag ang lain pa kay kung bisan nga hayag na sa tubangan sa mga tawo ang ilang kinaugali o kung ang ilang pamatasan nga hindi maayo, ginagamit pa nila ang blessing sa Ginoo nga pamatuod bilang o kung pamatuod nga sila matarong nga mga tawo. Mangamba sila nga, "Oh, tanawa bala kay gina-bless pa ko sang Ginoo kay maayo ang akong ginahimo iya." Pero ano balang ginhambal sang balaan nga kasulatan nahanungod sina? O sa aton usisaon sa Mateo 5 bersikulo 45 nagasiling diri, "Agud nga mangin-anak kamo sang inyo Amay nga yara sa langit, kay gapasubang siya sang iya adlaw sa mga malauton kag sa mga maayo, kag nagapaulan sa mga matarong kag sa mga di matarong." Subuot silingon mga kauturan kag mga kabiyanan, ang blessing sa Ginoo nagaulan, nagatukpa sa tanan nga tawo, matarong man kag di matarong. So hindi ka magsiling nga matarong ka na gid insakto na gid ang imong ginahimo kag wala ka sa may ginahimo nga malain kay gina-bless ka sang Ginoo. No, bisan ang di matarong nga mga tawo, bisan ang mga tawo nga wala nagakilala sa Dios kag wala nagasimba, gina-bless sang Ginoo. Amo na siya ka mahigugmaon kag amo na ka matarong kag patas ang Ginoo sa aton. Wala siya sang pinilian. Hindi pareho sa aton nga tawo nga maayo lang ta sa mga tawo nga maayo man sa aton. Hmm. Kaya nga isa pa gid na sang pamaagi sang Ginoo nga sa tion sang paghukom wala ka sang reklamo kay nga sa tion sang paghukom kung magreklamo ka, hambalon ka sang Ginoo, tanan nga pamaagi, tanan nga kaayo ang akong paghigugma ginpahayag ko ginpakita ko sa imo, wala ko nangin unfair sa imo kay bisan anong imo ginahimo, bisan nagahimo ka sang di maayo, gin-bless ta ka pareho sang pag-bless ko sa mga tawo nga nag-aalagad sa akon. So muna mga kauturan kag mga kaabyanan, hindi naton na paggamiton ang blessing sa Ginoo to prove nga kitang mga tawo maayo kita. Kag bisan pa ang ginahimuan naton sa hindi maayo ang iban nga tawo, ipahinwala naton na nga sala ang aton ginahimo kag wala kita sang sala. Kay nakabaton ka sang blessings, no, hindi amo sina. Tandaan ta gid mga kauturan kag mga kaabyanan, samtang buhi kita diri sa kalibutan kag hindi pa sarado ang kaluwasan, ang Ginoo nangin patas sa aton tanan kag nangin mahigugmaon sa aton bisan ano pa kita. Pero andam lang kita. Kay may gintalana nga adlaw ang Ginoo, adlaw sang paghukom, nga agud hukman kita sa tanan-tanan ta nga ginhimo. Kung subong aton maeksperiensyahan ang gugma sang Ginoo, ang iya kaluoy, ang iya nga patas nga pagtrato sa aton tanan, kung isa hindi kita makabatsyag nga bisan nagahimo kita sang sala, mayara Dios nga nagabantay nga nakakita sa atong ginahimo kag nga tani siya magatapna o kung magadisiplina sa aton, pero sa tion sang paghukom aton gid sabton ang aton di maayo nga ginahimo. So mula na ang akon nga gusto ipaabot sa inyo sa sini nga gab-i, sa mga nagahimo man sa hindi maayo sa iya sigapareho, sa nagapangdaog-daog dira, sa mga nagapangguba sa iya sigapareho, sa mga marites dira, hindi paggamita ang blessing sa Ginoo to prove na maayo ka nga klase sang tawo, kay ang blessing sa Ginoo nagatupa kasubong sang ulan sa matarong kag sa di matarong nga mga tawo.